O mga ka-K5, isa kay Eloy sa Banwa sa Leon, hindi gusto mo yan, nga mayara pag-isa sa isa ka bata, baw! Naghimo-himo istorya nga kuno api, may nakitaan sa kalapsag sa sulod sang tangkal, kapulisan, natukiban ang iya, kabutigan. Ako sa 20 anyos ka babae nga wala sang kamatuoran, ang iya ginpahayag nga may nakita ini nga lapsag nga lalaki nga ginpinin sa tangkal sang baboy sa barangay ng Leon alas 8:30 sa ngaga Oktubre 4. Sa interview sa K5 News sa Family Review kay Police Lieutenant Mark Cortez ang Deputy Chief sang Leon Police Station nga nagimo-imo lang sa istorya siya gasanan nakita sini ang lapsag sa tangkal pang wala ini sang kamatuoran sa diin ginbunag mismo ni Anan ang lapsag sa baray sini nga ginatiniran sa nang kag siya lang ang nagaisahanon sa mga tinion. Suno pa kay Cortez nga ilagin investigaran sang maayo si Anan bangod may mga bloodstain ang iyang bayo kag may dugo man sa likod sang pasin kag nagapan ang lapsi rason yung may pagduda ang kapulisan. Ginkumpirma man sang doktor nga nagbunag si Anan bangod sa laceration nga nakita sa iya. Dugang pa ni Cortez nga wala sa may nakahibalo nga pamilya ni Anan nga nagabusong ini bisan pa ang iyang tiya nga nagapuyo sa muman nga barangay. Sa pagpangusisa sang pulis nahuya si Anan nga ipaibalo sa iyang pamilya sa Pasig City ang sitwasyon sini subong man sa may sang lapsag. Naibaluan nga si Anan ang may subang nga bata nga lalaki sa yaman nga partner apang hindi sirap danay sa isa kabalay. Ginatag naman ni Cortez nga wala sang diferensya sa paminsaro ng Iloy. Kag mga ka-K5 gindala ang Mag-Iloy sa Alyosan District Hospital kag para mahatagan sa nagakaigo nga pagpulo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.